komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo. Balitang ito ay hatid sa inyo ng ACS Manufacturing Corporation, ISO Certified, World-Class Quality. Mayong hapon naman sa itong mga palangga nga mga tagpalamati. Kag siyempre, welcome sa itong pagpangalagad sa karon nga hapon sa palatuntunan, This is My Life. Miyerkules nga edisyon, Hunyo 24, tuig 2020.
Kafiestahan ni San Juan Bautista. Di ba tawa? Yes, so happy fiesta sa mga lugar sa diin ang ila siniya patron saints. Amo si San Juan Bautista. Di ba, Tita Wilma? Yes. Kag, syempre, ato na hibaluan, diri sa may Banago ayon, na ang arabla sa mga kilid sa nga baybayon, na dira sa Sitio Sibukaw, paamo ka na, Sitio Sibukaw, Barangay Banago. Na kay amo gina dira ang Ilaman Fiesta, magluwas sina sa may barangay Punta Taytay, hindi naton ina malipatan. Happy Fiesta sa itong sini mga kauturan dira. Kag ang tasman hibaluon bala naton, di na naghalin bala nga selebrasyon, no? Aton anay kamusta ho na nga dira mga senior citizen? Kamusta lang kamo dira? Kag syempre man hindi, Tita We. Kaya nadumduman bala nato, no? Yung ba siya hanay bala. But anyway, okay lang na. Sa mga senior citizen nato, na sa aton puluyan, dira, ang mga nakapanyaga, ng iban wala pa, ang iban nagapulo pa huway na, ang iban nagahingagaw pa. Na, pero mangkot ko, ano dang sudan nyo. Obda na kita panyaga, karon nga hapon. Diba? Ang iban tagalauna, imidya, iban alas 2 hingagaw sa gihapon. Kag ang mahambal man naton sa aton man madumduman sa natungod sining kafiestahan sang San Juan Bautista. Hindi kay kon lang taon bala naton tawi sa liturgical calendar sang simbahan, na gamay lang gid nga background. Gamay lang gid siya nga background. Sa liturgical calendar sa simbahan, ginaselebrar ining kafiestahan ni San Juan Bautista. Diba? Sama-sami sa kalendaryo sa simbahan, ang kamatayon sa mga santo, kag mga santa, among ginaselebrar. Kag ginatawag nga Natalicia, o kung ang pagkabunag sa kabuhi nga wala sang katapusan. Pero nagaisahan no niya si San Juan Bautista kay nga ang iya sini kaadlawan ginaselebrar sang simbahan tagsa ka mag-abot ang petsa 24 sa bulan sang Hunyo. Makasiling kita nga pinasahi siya tungod nga ginbunag siya nga isa kabalaan. Kag ang Bautista nagakahulugan sang baptism, bunyag. So naman sa bahin sang kabuhi ni San Juan Bautista, sang siyang ginpanamkon, madamo sa mga makatalanhaga nga nagkalatabo. Nangin apa ang iya amay nga si Zacarias, di ba? Tungod hindi siya yung magpati sa ginbalita sa iya ni Michael the Archangel, nga makaangkon sa nga bata ang iya sinitigulang na nga asawa nga si Isabel. Ti kabalo man kita si Isabel, utod na siya ni Maria, di ba? Si Maria nga iloy na Jesus nagbisita kay Santa Isabel para nga himuon nga balaan ang iya sinibata nga sadto 6 kabulan nga ginabusong ni Santa Isabel. So, ang pagbisita man sang mahal nga Birhen Maria kay Santa Isabel, kabalogi kita mabasahan natin ina sa Gospel, no, sa Ebanghelyo sa mga evangelist. Kag sang ginbunag man si San Juan Bautista, luyag iya sang iya sini pamilya nga Zacarias ang ihatag nga ngalan. Pero, ang gusto naman ni Santa Isabel, Juan. Kay amo ina ang gusto ipahimo kagin pamatud-an man ni Zacarias sang iya ginsulat ang ngalan nga ginhatag ukon ginhambal sa iya sang anghel na kag dira pa lang kag namit lang sang dila ni Zacarias kag amo ina ang tion nga nadula ang iya pagkaapa
Tuod na, di ba? Nadulang iya pagkaapa, nanumbalik ang iya sinitingog. Tigin tawag nga Juan Bautista. Juan, nagkakahulugan sa pag-abi-abi or welcome na, di ba? Nga inaya pagbuot sa mahal nga Diyos tungod sa hitabo nga sa hitabo nga madumduman naton, nagapamunyag siya sa suba sang Hordan. Kag isa sa iyagin bunyagan si Kristo, nga pakaisa niya. Isa lang katingog, paagi sa isa katingog nga nagasingkitan sa pila lamang si San Juan Bautista, ang sugo sang Dios kag manugpakilala sang mananako. Pila lang ina sang aton man gamay nga nahibaluan na tungod kay San Juan Bautista. Yes, alawi na 44 Action Radio Philippine Standard Time, Tita Wilma. Kita ta naman no, sa mga post sa Facebook, sa social media. Hindi gidya malikawan nga may mga kauturan kita nga magselebrar sang pagkadto sa higad sang dagat sa pagpaligo ba mga anak hamuho. Ha? Pero ang aton lang gid sa gihapon ang paghalong. Halong kag obserbahan gid ba? Halong sa virus, obserbahan gid ang aton sini safety kinahanglan himuon gid naton. Mga ginikhanan kamo nang bahala ang kabataan ba? Mana silang hindi pwedeng kabataan nga ara man ang kabataan nagalumbayag sa kilid sang dagat. Kita lupang doon man karon. Kay hindi malipod sa aton kita mo to ang breaking news kaina nga sa Western Visayas. Western Visayas, sakop te sang Western Visayas mo, no? May 25 na bag-o nga 25 iya ka-positive sa COVID-19. So sa 25 nga ina sa bugos nga Western Visayas, 22 ang diri sa Negros Occidental. 21 sa probinsya sang Negros Occidental plus sang isa nga naghalin diri sa siyudad sang Bacolod, 22 tanan. Ay, oo nga mga anak mo. Ti subong, kung lang taon natin, mga LSI ni sila, wala suno, iya nagasunod sa strict home quarantine. Ay nanggin pabutyag sang alkalde sang siyudad sang Iloilo nga si Mayor Jerry Trinas. Ang kabalaka nga ato na batyagan, sang aton diri mga LGUs kag didto man sa siyudad sang Iloilo. Kung kita pagid magdugang pagid pasaway, ano na lang, ha? Ay nga mga anak mo. Ano gid bala? Nakadepende gid sa aton ang paghalong kag kun anong gusto naton para sa aton kaugalingon. Kung sa bagay ang tanan ang aton sini mga opisyal sang gobyerno, ang tanan ginahimo nila para sa aton safety, sa aton kaluwasan. Kaya nga ako na naman na matabuan ng problema, sinong ginabasol? Ang gobyerno. Pero ang kakulangan ara sa aton kaugalingon, maayo ang nagasunod, maayo ang nagahalong. Ang wala gid nagahalong amo ang mga salawan. Tita Wells, to na lang na anay, ano? But anyway, sa sininga hapon lingawon kamo ni Tita Wilma sang pilamay naton ka mga matahom nga mga lalantunon. Ang aton na sulat nga pagabasahon sa inyo sa sininga hapon pagi sa aton messenger. Kag syempre ang mapaambit naton sa inyo sa karon nga hapon. Baw naman si Tawe sa tomato. Kamatis, ang kamatis baw na. Ano ba lang ara sa likod sang kamatis? Siling nila makahililo nga tanom. Sunod na sa mga katigwalangan before, na? Gamay nga mga informasyon mga aton ma-share sa inyo sa sininga hapon kag syempre ang aton tag sa ka-horoscope nga ginahulad man tag sa kahapon upod sang aton sini mga maswerte nga numero kag ang aton mga lucky color. Yes, Tita Wilma, pero wala na ka nasiplatan ko hambal sa Department of Health. Ang mga di pasahero nga sa lakyan, especially ang mga di pasahing nga jeep, mas dako suno sa DOH ang threat nga malatnan ang mas madamo nga mga Filipinos kung padayon nga gamiton
ang pagsakay sa jeep. Kay suno iya kay Health Undersecretary Maria Rosario Vergeri, yan nabalaan ta nagid nga kadako gid sang risgo pag magsakay sa jeep tungod nga ang salakyan kag ang nagasakay sa sulod sang jeep face to face nya hindi pareho sa bus nga ang mga pulungkuan waay kamo nagatubangay sa jeep ya gatubangay lang na sila mayo lang na kun ara sa sulod sang isa ka air condition nga mga salakyan ang mga pasahero nya kag kun ang tanan nagasuksok face mask kag may physical distancing pero kun ara ya gatubangay lain gid suno sa iya pila lang na iya sa akon man nga nasiplatan man di ba kay kun lang taon neton ang data sa mga infected, mga nagka-recover, kag mga nagkalamatay sa COVID-19. Di ba? Nadugangan. Latest nga data sa DOH, kahapon sang hapon. Alas 4, kaya mugin man ang usual nga pagpagwa nila sang latest, yung record. Sobra na ya 31 mil mo. 31,825 na unconfirmed cases. Sang nagkalalatnan sang virus nga ini, hamakin nyo yan na adlaw-adlaw nagadugang ang nagakapatay, adlaw-adlaw nagadugang ang mga infected naton nga mga kauturan, kag adlaw-adlaw pasalamat man kita nga may mga naka-recover. Diba? Okay lang na ay Tita Wilma, 1:50 na Action Radio Philippine Standard Time, ang aytun anay matahum nga lelentunon, halin kay Jose Feliciano. Once there was a love. Once there was a love deeper than agapasang banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanag. Inuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagduhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon, Aksyon Radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang pilihan. Padayon Aksyon Radyo. Bakolod nun kag Negrosanon, inyong nga pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo Sa mga palangga ka mga tagpalamang ilawi na sa atin mga senior citizen nga nagahilay-hilay kag naga-relax dara sa ilan na hamtangan. Yes, self-deny kita ni Tita Wilma tugtugtak na alas 3 sa sininga hapon pero relax lang. Magabalik ako pagkatapos magsang aton commercial break. Ang Pride with Fabric Conditioner ngayon may blooming. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka
at malakas, lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions, at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bibit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19. Para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay. Sundin ang social distancing. Isang maliit na sakripisyo para sa buhay ng kapwa nating Pilipino. Tulong-tulong tayo. Let's beat COVID-19. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang Reverse Transcription Polymerase Chain Reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng Rapid Antibody-Based Tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Radio Philippine Standard Time, 1:57. Padayong si Tita Wilma sa pagpangalagad sa This Is My Life, pero mayong hapon lang anay dira. Kay Jose Mongcal Turilla, good PM Tita Wilma, monitor lang, thank you. Ay Tita Wilma, good afternoon, kapamatigid sa program mo kada hapon from Employees Village, Barangay Cubayla, Carlota City. Si Mel Donginas Chavez, hi and good afternoon. Afternoon, Tita We. Nice to see you again. Pa-shout out ko lang da kay Prince Earl Zanzan kag Karil, kapamatigid subong. From Tangob, God bless us all. Thank you. Maria Teresa Balyaw
Ledesma. Thank you, Kat. Kay Jennifer Albay Pigares. Salamat man kay Maria Luz Grijaldo Macunat. Hello, Tito, watching live. Lang ko, miss you, stay safe. Ikaw man. Rolando Diaz Lagsinto, Tito Will Maliyog lang ko tamyo, family Lagsinto, Darasa, family sitio na opan. Muna siya. Okay, Lee Gay Villares Achivar. Hi, Tito, you look beautiful in love. Taas ng ilong ko, ba? Hi to Achivar family. Sa puro kawayanan talok. Yes. King Ramon, Queen Lucy, and Mary Ann Gumeri. Thanks, Tito Wilma, kept safe. Likewise, dear. Nalita Vinyas Moya, good afternoon. Inday Wilma, sa imo man. Joram Dali, Canada, salamat man. Lino Assessor Asko, pwede na kabiyahe mga senior? Ano mga guidelines? I don't think so. Basta senior sa Desendo, hindi pagid pwede. Ang 21 below pwede. Pero ang 60 up, pwede basta pag sikya, wala sa may ginabatsa nga mabugat kid bala, nga? Pero kinahanglan lang gid siguro para safe ang pagbiyahe. Kinahanglan ni ara gid kamo health certificate or clearance halin sa inyo dira lugar, na? Kuha na lang in kaso por kaso. Watching from Mansilingan, Rose Salvacion, dira kay Winuna. Try pingot mayong hapon, kagara man sa Inday Judian Buena Vista Kilantang. Nag-aupod sa aton on air. Kay Ma'am Elizabeth Malaki Gamala, kay Inday Salve Gatilugo. Iya Jonathan, thank you. Mayong hapon lang, Tita Wilma Antupi na sugaton, kompleto, Babalansya Kina. Thank you, Kip. Pero nga ito na nga Dr. Alfred Spear, Mangustan, hindi ginaneton iya pagkalimtang. Ina ang may USFDA seal of approval, kag 100% pure mangustin natural, kag 100% organic. Sa nahambalan natin kung ikaw ginaubol at sa may pneumonia, may emphysema ikaw or experiensya ikaw sa bronchitis, sa nahambal na natin, sige halang adlaw-adlaw, gamitang Dr. Alfred's Pure Mangustin Tea. Kay dako gid ang mabulig sina sa imo, ginabatog especially ang aton respiratory system. Ginalimpyuhan ka ginaklaro ina para nga manginanami ang imo paginhawa. Wala sang naghagrak. Kay ang aton Dr. Alfred's Pure Mangustin Tea, ang antiviral, antibacterial, kag may antifungal effect. Nga nagapahagan-hagan sa mga infeksyon sa baga, kag syempre man sa mga may balatian sa pulmon. Kinahanglan smart, fit, and healthy man kita, kag kinahanglan mag-Dr. Alfred's Pure Mangustin Tea. Mabakal ina dira sa mga butika sa inyo lugar kag diri man sa amon sa siyudad sa Bacolod sa tanan nga Wakong Chinese Drugstore kag sa tanan mga the generics pharmacy dira sa Consuelo Drugs sa Consuelo Supermarket sa Dalan Lozoriaga. Alas 2 na Tita Wilma. Basta kita na isang sulat sa siniiya nga hapon. Dear Tita Wilma, ang kabuhi sang tao napunan sang kalipay, kasadya, kasubo, kasakit, kadalagan, kag kapaslawan. Ang tao mahimo malipay tungod sa kwarta, propiedad, pamilya, espiritual. Sa inyo mga eksperyensya sa kabuhi, kalipay man ukon kasakit, tugutin ninyo ako nga maging kabahin diri. Dear Tita Wilma, ay mag-ilaw. Ang aton sinitag padala ng sulat, na-scroll ko pa. Nalipat namin na basta kung diin doon po ara na siya nakita ko na. Sa aton messenger, naging padala sang isa ka amay sang puluyan, bana, bauti. Actually, isang nagliligad, amo-amo ni mga nagakatabo, ginman, epekto sa pandemic, no? COVID-19.
Ginpadala yan sa aton messenger. Isa ka 50 anyos nga nagapatawag kay Ray. Kag ang iya sinimensahe sa aton messenger, nagasiling. Kumusta ikaw, Tita Wilma? Tawgon mo lang ako kay Ray, 50 anyos. Gintinguhaan ko gyud nga makitaan kag mapadalaman ang akon sitwasyon subong sa amon pangabuhi. Pareho sang madamo nga mga kalalakinan kag amay sang puluyan. Ako nadulaan man sang obra tungod sa COVID-19 pandemic. Kay napilitan nga mamuhin sang empleyado ang kompanya nga ginaobrahan ko. Plano ko man kung tani nga magpangita sang bag-o nga trabaho, pero daw wala tsansa tungod sa panahon subong. Halos wala na sang kompanya nga nagabaton sa aplikante nga may edad na, pareho ko. Kag isa pagyad, madamo man nga mga kompanya kag negosyo ang nagsira. Sa subong, asawa ko kag ang isa ko kabata ang nagatrabaho sa pamilya namon. Gani nahuya ako sa ila, Tita Wilma. Ako ang padre di pamilya. Gani ako dapat ang nagabuhi kag nagapakaon sa ila. Wala ako sang obra subong, kundi serbihan sila. Tungod amo lang gid ini ang mabulig ko. Nagalibog ang ulo ko kung ano ba lang himuon ko. Diri lang kutob ang nagatahod, Ray. Ari naman, no? But anyway, sa imo, Ray, salamat kag maayong hapon. Suliton man ni Tita Wilma sa pagsiling. Wala sing mibisan sino sa aton. Ang wala nahalitan, wala naapektuhan, kag wala nagabatsyag sang epekto sang COVID-19, sining coronavirus nga ini, sining pandemic nga ini, man kabudlay, no? Malawig pa ini nga away naton sa coronavirus, kay hindi naton makita. Hindi makita sang aton mga mata, gani hindi kita makabato harap-harapan, kundi amon abalang siling naton ang paghalong isa kapag hatag proteksyon sa aton kaugalingon, kag kun wala man lang importante nga himuon sa gwa o kun para sa aton pagpangabuhi, much better nga magstay at home kay makabulig ikaw, kag ikaw mismo makaluwas sa imo kaugalingon kag sa imo pamilya. Sa imo bahin, Tuto Ray, na 50 anyos na ikaw, tituod ginman, naapektuhan tungod na dulaan ikaw sa trabaho. Ikaw ang amay sa isa ka pamilya, mabulubudlay ginman. Pero kabahin na ina sa mga pagbag-o sang aton kabuhi. Ari na kita sa new normal. Hindi na naton makuha ang new kag magbalik kita sa normal, kundi tun-an na lang naton ining new normal nga pagpangabuhi. Bato na nga wala na ikaw sang trabaho, kag magplano ikaw, magpamensar ikaw sang kung ano na lang ang maayo mo nga mahimo para sa inyo pagpangabuhi. Para nga makabulig ikaw sa imo asawa kag bata. Kaya nga, for sure, naintindihan sang asawa mo kag bata mo ang sitwasyon. Kaya nga, kagustuhan mo ba lang na tabo, gingusto mo ba lang nga madulaan ikaw sa trabaho? Hindi. Wala
Basing ni bisan sino sa aton ang nakaluwas sa siniiya nga sitwasyon. Ha? Parehas ang ginhambal mo. Mabudlay ginman, mabudlay na Tita Wilma magpangita trabaho subong. Correct? Ha? Iban gani wala na nagabukas. Kay nga wala na sila sang inegosyo, wala na sila sang isweldo sa tao, sa renta, sa tanan. Amo na siling naton subong ya kinahanglan kahibalo na kita magtuon sa mga pagbag-o sa aton kabuhi halin sa pagsinalayo sa sulod sang aton puluyan. Sa pagginawi sang aton mga kabataan, kag sa pagginawi naton, ang sobra ka demanding, especially ang lifestyle naton sa kabuhi. Lantawa bala, santion nga hindi kita kagwa, kadako sang ginbag-o. Hindi ka pagusto na katundiin. Makaon di, makaon to. Kadto sa mga mos, di ba la? Nahimo naton ina. Kag nagbalik kita nga makontento kita sa kung ano lang ang sarang naton maluto. Nakontento kita sa kung ano ara lang para sa aton pagsinalayo adlaw-adlaw. Nagbatsyag ang tanan na hindi lang niya ikaw, Ray. Di ba? Kag sa nahambal mo dere, sa pagsira sang imo ginatrabahuan, nangin, biktima ikaw sa madadulaan sa trabaho. Kaya ti nambuhin empleyado mo. Oo, kung mamuhin empleyado, unahon gina ang mga may edad na. Ang mga bata ang patungdan. Di ba? Okay. Gani. Ako lang git siguro mahambal sa imong pinakamaayo mong himuon subong kung ano ang mabulig mo sa imo mag-iloy. Suporta sa ila adlaw-adlaw. Kadto sa trabaho, kung ano din ang pwede mo mahimo sa sulod sang balay. Ha? Bulig ka. Since ikaw ang wala trabaho, ikaw ang tao sa balay, himo alang ang masarangan mo. Ha? Hindi malain nga lalaki ka na huya ka ikaw manglaba, ikaw da manghimo sa sulod sang balay. Wala na iya. Totoo. Ako saludo ko sa mga lalaki nga kabalo manglaba, lalaki nga kabalo manghimo sa sulod sang balay. Hindi lang na iya responsibilidad sa mga babae, kundi sang tanan babae ka man, lalaki ka man, asawa ka man, o kunbana ka man. Kinanglan ang tanan kabalo. Kaya nga ako, lain pumatsyag sang isa, kung sino, kag wala ang isa, may ara iya sang makahibalo magpalakat sa sulod sang balay. Okay lang na tuto, Ray. Naintindihan ka ni Mrs., naintindihan ka sang anak mo. Bulig ka dira ako na no mga hilikuton sa sulod sang balay kung ato sila sa trabaho, himo Pagkatapos, kalabanan ba sa mga lalaki, mga manamit magluto, di ba la? Bisan ano pa nakahambal sa mga kababainhan nga namit sila magluto. Kung ang lalaki ang manamit magluto, mas manamit sila magluto kumpara pati ko na iya na. Buliging kaugalingon mo tuto, Ray. Ha? Himo alang ang tanan, makigbanding ka sa ila, istorya. Ha? Kinahanglan ikaw mag-motivate sa kaugalingon mo, nga maangkon mo ang positive vibes sa kaugalingon mo. Hindi ka maghimo sa mga bagay nga makapaluya sa imo mag-iloy, kundi ang mga bagay nga maka-inspired sa ilang nga duha, upod sa imo. Sarangan mo na. Masarangan mo na. Salig lang bala. Salig sa kaugalingon mo. Salig sa mahal nga Diyos. Kabiga ang tanan nga kabahin na inisang new normal naton nga kabuhi. Kag kun maka-adjust ka na amat-amat, kung ano pagid ang mahimo mo, basi baka kita ka da sang pamaagi nga bisan paano maka-income ka man. Bisan wala ka sang trabaho, kay subong yang kabuhi, ta kinanglan mangin resourceful, ta mo kabalo, ta mangita paagi, di bala? Amala na tuto, Ray, Hindi pagpabugati ang kaugalingon mo sa mga bagay nga amo ay makapahuyang sang imo pagkatao. Paisugal ang kaugalingon mo, kag magpangamuyo ka. Magpangamuyo, gid iampo ang tanan sa mahal nga Dios. Kay hindi gid niya kita tanan pagpabayan sa mga ginaatubang naton sa karon nga panahon. Para sa imo, Toto Ray.
sa sandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakulog man sa gihapon. Patayon aksyon radyo, bakulog saludo sa imo. Patayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Patayon aksyon radyo. Magkulunod kag negrosanon, inyong nga pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Nasandor karon nga hapon nga nagpatawag kay Ray, 50 years old father. Amay, kinahanglan magpakabakod ka. Believe in yourself. Believe in God. He is good and He is always there. Always ready to answer your prayers. Hindi ka magdula paglaom. Ray, salamat gid. Tita, good PM para sa sender at banga ang pagpanghangkat sang kabuhi. Ang kabudlayan, parti ina sang aton kabuhi. May plano ang Dios para sa imo. Magsalig ka sa kaugalingon mo. Kag magsalig ka sa Dios. Correct gina. Tita Wilma, salamat gid kag lihog greet sa family bituon, Hipolani family, kag sa taga Barangay 5, kag sa taga Alicia, kag happy birthday sa akon, wow! Happy birthday sa akon, Lola Encarnacion Lebrilla Hipolani. Si Lloyd Bituon, salamat kita. Yes, happy birthday sa Lola ni Lloyd Bituon, kay Lola Encarnacion Lebrilla. Happy birthday! Thank you, kid. Adi ay ho, tamyaw ko lang tita, ang gwapo ko nga bata, si Jay Pasamante, tamyaw mama Yolanda Pasamante, sang kapahuan bago sa ti. Salamat, kid. Tawe, ga-monitor lang ko. Thanks kay Ara ka sa station nyo. Sila ni sang hibuan tapas ka peace. Kamusta ka mo da iya? 6609, thank you, kid. Tamyaw ko mga umagad ko si Mayan Abian, Raymond Lebratar, kag Jobert Unyate. Ang panamyaw halin kay Daddy Danilo Galino, TY Kid. Okay. Alas 2, Justice Shati na Action Radio Philippine Standard Time aton anay Panyawan Liniment. Siyempre, Panyawan sa aton pulong manunggal ina siya, makahatagid alibyo sa mga nagabatsyag sang ila arthritis, sang ila sinirayuma, nami mani siya sa mga butod-butod sang tiyan, sakit-sakyan, banyusan lang ang hawak kag balikawang, pakadto sa imot yan, yes, oo. Kag sa mga may arthritis naman kag rayuma, ang infected or affected area, banyusan haplos-haplos with love. Sang Panyawan naman nga produkto sang SED Pharma, sa DNG na distribute man sa SED Marketing. Pwede natin mabakalang Panyawan liniment sa mga butika dira sa inyo tag sa kalugar kag diri man sa amon sa siyudad sang Bacolod, sa mga butika nga nahamtang sa itubang kag kilid sang Corazon, Locsin, Monte Libano Memorial Regional Hospital. Na diri sa idalim sa Action Radio sa Jax Marketing. Ara direct kay Miss Eva Sangko, pwede ka makabakal sang Panyawan liniment, ang aton pagid celebrity Kojic soap kag ang aton man Panyawan herbal capsule. Alas 2, just si 8, Action Radio, Philippine Standard Time. Dali lang din Joshua Christopher Patagani Beles. Good afternoon, Tito Wilma. Listening from Choco Store, diri sa Hinigaran. God bless Liamek Tinala, watching from Pulupandan. Pagido. Mabalik pa si Tito Wilma, relax lang. Pagkatapos man sang pila ka mga importante nga mga pahibalo.
namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Bakolod nun kag Negrosanon, inyong nga pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sabisan ano nga kaintangan. Responsable na pagbalita, padayon na ipalak na. Malasig pero sigurado. 22 Action Radio Philippine Standard Time. Yes, dere kay Dondon Esparagosa. Mayong hapon. Salamat gid sa pagapod kay Tita Wilma dere sa This Is My Life. No, dere sa ilan nanday Chay Pingot, sa ilan nanday Chay Ronia, kay Arma Garcia, kay Nanang Adelaida Helborion. Salamat gid sa inyo kay Lina Binet, kay Nanay Nelly Malate. Salamat gid sa inyo dere. Kay Helen Barcoma, Tamio Kuling Family Villanueva dere sa Manpower Talisay. Thank you, kid. Watching here from Mansilingan, Reggie Taliedo Redo. Tawe, greet ko lang family Galiedo watching from Quezon City. Tita Wilma, greet ko lang family Bonkin, Gamuza, Lamayan, Lumabang, kay Tatay Jaime Lumabang, kay Jocelyn Lumabang, permigid ka pamati sa imo from Manapla. Yes, Jover, kay Richard Esmeralda, mayong hapon Tita Wilma. Monitor lang kami diri sa may sa may Bangga Mayor, Isabela Pichahan. Tita, ni Action Radio man kami na mask ba? Avid listener nyo gid kami diri sa Isabela sign on to sign off. Salamat gid. Ay mayong hapon sa layo sa inyo lapit. Okay. Kay LDN Masino, please greet lang ko family in Masino sa Mansumbil, Tagukon, Kabangkalan City. Mylene Joy Tribo, watching from Bulacan. Salamat kag mayong hapon sa imo. Kay Inday also, sir. Good afternoon, Tito We. Tita, sa kadugayon ko nga morning to sa kita tagin man ka live ba? Pila ka years nakapadala ko da sang una sulat ang magulang ko. Nalipan ako si Mayor Valdez pasang sang una pagito galitay. Greet ko lang family Milya sa sang Sitio Ilabo. Salamat gid.
Relax lang, Danay. Alas 2:24 na Action Radio Philippine Standard Time. Ang aton anay ma-share sa inyo sa karon nga hapon. Sa nahambal ko na kaina. Ang aton tandugon iya mo ng siling balang what's the truth behind tomato ginayhambal nila. Ano ang kamaturan sa likod sang kamatis kag nga ang gintawag siya nga makahililo nga klase sang tanom. Makahililo pero nutritious, di ba? Hindi kay ang kamatis o kon tomato na. Suno sa kasaysayan, wala niya ginakaon sa mga tao ang kamatis. Tungod ang matuod, ginakahadlukan ini siya tungod sa pagpati nga makahililo ang kamatis. Di gusto ta na mahibaluan. Di tuod makahililo gid man ang kamatis kay nga ang kunya sini ang poisonous substance nga terpene alkaloids. Kag ang terpene alkaloids kay na ara na siya sa hilaw nga kamatis kag dahon. Kag sa dahon sang kamatis. Gani kung magbakal ka kamatis kag kaunon mo ang kamatis, dapat luto nga kamatis. Hindi ka magkaon sang hilaw nga kamatis. Kag hindi man ang dahon tungod ara dera ang presensya sang terpene alkaloids. Amo ina siya gali ang makahililo. Amo na gani nga gina-recommend gani man sa aton nga kinahanglan magkaon ka kamatis luto. Kaya ako stood honest to goodness, palakaon ko kamatis pero gusto ko hilaw, gusto ko crunchy. Hindi gali nami. Kung ang tao makakaon sining terpene alkaloids, pwede nga maguba ang iya DNA. Kag siya madali nga mahalitan sang ultraviolet rays halin sa silak sang adlaw. So, isa na ina. Kag pwede man nga magaresulta sang congenital defect sa mga fetus o kon baby. Sa diin maapektuhan ang ila skeletal nga makaangkon sang palate damage kag ang tao mas madali iya nga tapikan sang cancer. Okay. Sa liwat, ang hilo sa kamatis ara sa dahon kag sa hilaw nga bunga. Pero ang luto nga kamatis bulong sa cancer, partikular na sa breast cancer, sa bladder, cervix, colon kag rectum. Batian nyo to? Yes, Clarex. Yes, Clarex tawe. Ano? Kag masarangan iya nga pakigbatuan sa kamatis ang cancer sa tiyan, ang stomach, sa lungs, ovaries, pancreas, kag prostate. So, mga kalalakian kag kababainhan. Ang kamaturan sa patag sang herbal medicine, ang kamatis mas kilala bilang bulong sa cancer. Di ba? Kag magluwas pa dira, ginagamit ang kamatis para nga mapagar o mapunggan ang pag-angkon man sign, lain nga masakit. Diabetes, sakit sa heart, blood vessels, ilabi na sa cardiovascular disease, kag abi nyo bulong pagali sa katarata, kag asthma, ang kamatis, makadalayaw gid. Ang ikasarang sa kamatis sa pagbulong, di ba? Kag tungod ina, kag tungod man sina, syempre dako ang mabulit. O bisan sa ginapanugnawan ikaw, kag nami man siya sa mga osteoarthritis, pero nahimo sang kamatis ang makatilingala kang makakilibot nga healing powers. Ina tungod ang kamatis may chemical nga amo gina siyang pinaka sa iya. Ang kamatis ang may chemical nga lycopene. Na amo ginang ginakilala gid siya nga manug-away sa cancer cells kag iban pagid nga ginahalinan sang ginabatsyag sang tawo. Ano mga nutritional facts sang tomato kun kamatis? In every 100 grams, nag-aangkon siya sa calories, water, protein, carbs, sugar, fiber, kag fats. Kag magluwas pagidira, angkon man sa kamatis sa mga vitamins kag minerals, may vitamin C man siya, nga essential nutrients sa antioxidant. May vitamin K. Anong vitamin K amo ng vitamin K amo ng phyloquinone, di ba?
Isang banwa mabugaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamati ang lamon ginasandigan. Ang Aksyon Radyo Bacolod nagapanghayo sa pasaylo nga nadula kami sa kahanginan bangod sa power interruption. Madamo gid nga salamat sa inyo paghangop. Aksyon Radio. So, balik si Tita Wilma. Salamat ba sa Seneko? To, dulat sa makadali sa kahanginan. Pero padayunon gito ni Tita We, no? Kung daw ano ka makatalanhaga ang kamatis. Di sinahambal nito, may mga magluwas sa iya sini mga ginaangkon nga nutritional facts. Di ba may mga vitamins kag minerals man siya? Ang mga vitamin C sa liwat, may potassium, yung essential mineral, kag mapuslanon gid sa pag-control sa imo blood pressure. Kag sa prevention man sa heart disease. Magluwas sina may vitamin K. Ano naman ang vitamin K ganito we? Amo ng phylloquinone. Para naman sa blood clotting. Kag bone health naton. Ang folate. Ang folate amo ng vitamin B9. Importante na para makaangkon man sa normal tissue growth kag cell function sa itong sinilawas. Kag syempre sa kadamuon man sa mga sustansya nga makuha na itong sa kamatis tito we. Ini siya ang kalakip sa mga super food, di ba? Kag syempre dugang naton nga ihibalo. Ari pagidho kon naka-experience ka na nga nagmasakit ka nga daw halos feeling mo down gid ang bilog mo nga lawas. Ining luya-luya gid, wala ka powers, wala ka energy, wala ka kusog. Daw mo na bala, wala ka kapagsik. Eksperyensya nyo na daw utan, kamo nga daw lata, nan. Try nyo, nakainom bala kamo sang tomato juice, nami na siya kung mo nang imo na batyagan. Just take tomato juice in the morning and evening. Magabalik ang imo sinipuwersa. Kag makibot ka lang. Magagwapa kag mas magwapa pagid ikaw, magagwapa kag mas gwapo pagid ikaw. Sang sa beauty mo before. Hindi ka na, naging kamatis. Ang bata, bala pa nara sa kamatis, gamay pa. Kaya sa magdako siya, inuman sa gyapon sa tomato juice. Ganami skin, gapula-pula iya guya. So good luck. Try it na, no? Ang tomato juice. Bisan ketchup na gani, made in tomato juice, di ba, nami na siya effective. 2:32. Action Radio, Philippine Standard Time. Sa ato na mga kauturan, dira ha, pangita ka mo, gusto nyo mag-loan tungod badly needed gid, na? Epekto sa COVID-19 at tungod sining pandemic, kag gusto ninyo i-invest whatever. Kung may ara ka mo dira, o gusto nyo SSS, Jazz, IS loan, real estate loan, mga track loan, whatever, inquire ka mo, na? Sa Golden Sun Finance Corporation, pwede ka mo makaloan. Nubo ang interest, di kalidad ang serbisyo, basta complete ang requirements, madasig ang pag-approve. Pwede ka mo makabisita sa ila main office, diri sa corner L. N. Agustin Drive, kag Lopezino Streets, diri sa Bacolod. Pwede man ka mo makatawag sa landline, 434-8788 or 707-6730. May cellphone number man na pwede ka mo ka-contact sa 0925-708-8424. Pero may mga branches ini sila na sa mga kasyudaran diri sa probinsya sang Negros Occidental. Ara sa Bagos City, Kabangkalan City, Victoria City, kag Silay City. May ara man sa Dumaguete City. Relax. Balik si Tita Wilma para sa itong horoscope pagkatapos ng pila ka mga commercials. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng rapid antibody-based tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing?
Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Ikalawa, mga pasyenteng may edad 60 pataas, pasyenteng mayroong ibang sakit, o mga pasyenteng may maselang pagbubuntis. Ikatlo, mga pasyenteng may bahagyang sintomas. At ikaapat, iba pa nating kababayan at mga healthcare workers na walang sintomas ngunit may travel history o contact. Mayroon na tayong mga laboratorio na kayang gumawa ng RT-PCR sa Luzon, Visayas at Mindanao. Sa kasalukuyan, layunin ng ating gobyerno na tumaas pa ang health system capacity ng bansa upang matest sina lolo, lola, kuya at ate na pasok sa populasyong kailangan ng testing. Ginagawa natin ito upang mabigyan ng tama at agarang atensyong medikal ang mga pasyente at para matukoy ang iba pang tao na nakasalamuha nila. Mahalaga ang pagpapatest sa paglaban sa pandemya, pero mas mahalaga kung mapapanatili ang kalusugan ng ating katawan. Mas mainam kung lalabanan natin to ng sama-sama. Ika nga, prevention is better than cure. Mag-exercise, kumain ng tama, practice cough etiquette, sundin ang 1 meter rule sa physical distancing, maghugas ng kamay, at higit sa lahat, kung maaari ay magstay at home. Samahan kami sa susunod na video para malaman ang kaibahan ng RT-PCR sa RATs. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sino ang may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na rin COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. In Standard Time, alas 2:37 na. Kag siyempre padayon man si Tita Wilma. Ang ato na Dr. Pinoy Squalene Capsule nga 100% pure squalene. Wala lamod chemical kag wala sang malay nga side effects sa itong lawas. The only oxygen capsule nga nagahatag dugang supply sang oxygen sa atong sinilawas, especially kung maghina, maghuyang ang atong mga cells. At to the rescue, sige layo na itong Dr. Pinoy Squalene Capsule para mangin maayo nga itong sinipamatyagan. Diba? Yes, Tita Wilma, kag kinahanglan man observe. Halin sa Dr. Pinoy Squalene Capsule, i-observe gid ang social distancing kag ang pagtakod sang face mask kung kamo magwa sa inyo balay kag hindi man pagkalimtan ang pag-inom sang aton Dr. Pinoy Squalene Capsule. Ilabi na kung gusto mo nga mangin energetic ikaw adlaw-adlaw kay baskog imo lawas para may protection ikaw sa kun anuman nga mga virus nga maghalit sa imo sinilawas. Di ba, Tita We? Yes, pagbugtaw sa aga. Pero, syempre, kung ikaw may ginabatsyag 3 times a day, 30 minutes before ikaw magkaon na pag-inom sang Dr. Pinoy Squalene Capsule, palamangkutanon sa aton produkto kag sa imo ginabatsyag atong Dr. Pinoy Hotline. 441-1299. Ada si Miss Bell nga mag-entertain sa imo mga palamangkutanon. Kaya syempre, nahamteng man ang Dr. Pinoy Pharma Health Incorporated sa Art District sa May Lopez, Manila. Ganina mabakal sa mga butika dira sa inyo tag sa kalugar. Kag sa tanan nga Sincere Drugstore, Negros Grace Pharmacy, kag sa tanan man nga The Generics Pharmacy. Tawi, please, damyaw sa banak ko si Badoy, kag amon inak nga naga-monitor gid subong. Ang nagatamyaw si Eileen, thanks gid 0670. Would I wander through? Okay, kag daligid lang Tita We. Siling di bala kainan ni Regio. Hello, Sandra. Maayong hapon sa imo kag sa tanan nga nagapamati sa Action Radio. Tuto Ray, hindi lang ikaw ang naapektuhan sa COVID. Tanan kita apektado. Kaya hindi pagbasula ka o galingon mo. Ha?
Dangop ka sa Ginoo kay siya lang aton. Pwede madangpan, ngita ka na lang extra or manegosyo ka da ati pa na ang bata mo kag asawa mo nagatrabaho ga-work iya asawa kag bata gani mama. Helen Barcoma, ma'am, thank you. Good Esther Gallego, greet ko lang family Gallego watching from Quezon City. Tamiya ko lang family Dimco and Tanalion family, Panugan family, Tita Wilms, watching lang ko di from Manila. Girly Marco Austria, liog lang ko tamiyaw sa mama ko nga hindi makumpleto iya adlaw kung hindi magkapamati sa imo programa. Mama Bilen sang Sitio Lapakla, Castillana. Mama Bilen, good afternoon. Why, Mimiliego? Hi, Tita. First time ko nga nakamonitor sa imo na Willie ko watching from Malaysia. Thank you so much. Henry Sukinia. Ginatamya ko da gali sa may Quezon City, Batasan sa Car Wash Boy. Anthony Jones, Tabulong Havilio. Kamusta na ikaw? Good afternoon. Kamusta man kuno sa akon? Kamusta man ikaw, Tita We? Monitor lang ko di sa barangay Inayawan, Kawayan. Upod ko si Mama kag si Tita Angie. Hi, good afternoon sa inyo. Nico Pacello, thank you, Ged. Tamyaw ya lang family Paseco, Casilo, de Baguio, kag sa mama ko. Mga utod ko, nga nagapamati gid sila subong sa imo dira sa sitio, Bulasot, tsakto na, gapamati gid sila sa imo. Salamat gid kay Sir Nixon Posisyon. Nga nagaupod man kay Tita Wilma karon nga hapon. Thank you, sir. Apong Alagos, salamat. Yes, kay Tuto Dennis Richard Tiboroma. Good day, Tito Wilms. Keep safe and God bless. God bless us all listening here from San Enrique. Thanks, Gid. Kamusta lang dira sa inyo tanan, Tuto Dance? And halin kay Hope Mogar, alayon, ginatamya ko gali si Tito Daniel kay Tuto Gabriel. Nga nagapamati diri sa Sumag. Ma'am Wilms, thanks a lot for the health tips regarding tomatoes. Take care always. Godspeed. Ma'am Elizabeth Malaka Gamala. Gabantay gina siya. Relax. Kadto na kita sa pagbasa sa mga zodiac sign para sa aton horoscope sa karon nga hapon. Karon nga adlaw Miyerkules, kafiestahan sa Senior San Juan de Bautista. Pero antes man naton suguran ang aton man mga celebrator, mga nagasaulog sa ila kadlawon karon nga adlaw, happy birthday. Kag sa mga nagasaulog man sa ila wedding anniversary, happy wedding anniversary. Liamik Dianala, watching from Pulupandan. Okay, Tita Wilma, Cancer na kita. Sa mga Cancer, mga nataw Hunyo 22, tubtob Hulyo 22, kung nagagamo ang pensar mo sa pagpadalom sa kung anong hinapamensar mo, kung anong dapat mo himuon sa relasyon nga nasudlan mo, kag feeling mo wala sang matabo, wala sang malain kung tapuson, may inatubtob timprano pa. Hindi ka maghagay sang pamensar sina iya. Hindi na uso ang magpakamartir, tandaan mo gidi na. Mga maswerte mo ng numero, 9, 18, 27, 32, kag 36. Lucky color, brown. Okay, daligid lang. May ara kita update sa shooting incident dito sa Banwas ng San Enrique. Okay, daligid lang, no? Halin na, daligid lang ha? Daligid lang. Ayon sa itong linya si Action Eden Aboso. Daligid lang, Tito We. Action Radio! Action Eden. Action Wilma, live kita karon no sa diri sa bahin sang South General Hospital sa siyudad sa Bacolod. Kaya yung mga sayon kita sang update sang medical status man Action Wilma. Sang police nga nangin biktima kay ina sang shooting incident nga nagluntad sa bahin naman sang Banwas sang San Enrique. Kaupod naton karon ang hepe mismo sang Valladolid PNP si Captain Joseph Catonina nga ari gid Action Wilma no. Nagbantay man nag-upod sa pag-transport man sang biktima. Sir, tagaan naka-audio sir no. With Action Wilma Sugaton sa Action Radio Bacolod. Sir, kamusta ang medical bulletin sang aton victim sir kay sa shooting incident? Yes, mayong hapon sa tanan kag mayong hapon man Action Wilma. Yes sir, good afternoon. Yes, mayong hapon. So, ang
ano subong action nila, ma'am, ang update ng medical bulletin. So tapos sa subong din x-rayan, nakita dito ang duha ka slag ara pa sa sulod siya nga lawas. From igo niya sa nawala nga porsyon sang lawas naton. So sa aton nga left clavicle kag outside clavicle, ang bala subong bala suspected nga iya sang caliber 45 ara subong ara pa sa sulod. Way pa nakuha. So gina-prepare subong sa aton ng mga doktor for conduct sila sa operation. Okay. Pero kamusta, sir? Kamusta ang kondisyon sa biktima? Yes, so far with regards to sa percentage of his life, positively, ako po hindi man ta doktor, pero malantang ko ang sistema sa tao. Muklat siya gayom sa akon, kag nag-thumbs up. Meaning ko na ko mag-assess, parang daw 70-30. Yes, ma'am. Salamat sa Diyos. Kung magambal ka ko nga daw critical gid siya, so siyempre mambal kita 50-50. Okay. So that 20 pa nga advantage on the fact sa iya. Oh, sir, sinugay ng biktima, sir? Pwede tayo mapangayo nga lang? Yes, ang biktima naton, ang pulis naton sa Valladolid Municipal Police Station, Police Staff Sergeant Adan Bilio. Adan? Yes, ma'am, Charlie. Okay, sir. Sige, thank you, Ged. Sir, pila na rin siya ka-bulan na na-assign sa Valladolid? Kung hindi ko last year na sa transfer, more or less mga 6 to 7 months. So hindi lang ko kay ang sa admin. O probata mga 6 to 7 came from halin na siya sa mga different police stations. Na-assign mo na sa lately sa may provincial headquarters. So for intel operatives. Sir, siya kayo nga, doon may sign siya nga kilala ni sir ang suspect. Yes, kamaturan nina, kay so far ongoing kami dire on board sa ambulance. Like niya sa ganin sa akon nga sa bullpen kag papel. So ginatagan ko siya sa bullpen kag papel so that but he is not able to write. It is because may blood transfusion siya sa isa kakamot, hindi siya makahold. So that's why I can hold naman ng isa. Then he is not able to write down the kung ano gid man ang mga suspect niya nga tao. Pero kilala niya. Actually, Wilma, mo to nga ka-latest man nga update sa gikan mismo sa HEPES ang Valladolid PNP. Kag para na lang karon sa duga nga update pagid. Kag iban pa man nga mga based man sa investigation nila action na Wilma, no, batayan na lang sa iban nga news and public affairs program sang Action Radyo Bacolod. Live diri sa South General Hospital, ini section Ida na Boso, una sa balita una sa Action sa Bacolod Action Radio. Action Radio! Sama na mo gini salamat sa imo Action na Ida na Boso, kag mga palanggan natin ng mga tagpalamati, mga ka-action, batian neto ng latest update na tungod sa itong shooting incident nga natabo sa banwasang San Enrique. Nga sa diin ng biktima, isa kakatapo man sa kapulisan sa Valladolid PNP. Salamat, Ino. Pero sa dugang nga update, dugang nga detalye, bantayan ina sa pilaman neton ka mga public affairs program diri sa Action Radio Bacolod. Balik kita sa pagbasa sa inyong mga zodiac sign para sa itong dagsa ka-horoscope. Di na kita, Tita Wilma. Ara na kita sa zodiac sign nga hindi, may patumatapos ang cancer. May patumatapos ang cancer. Kaya tihambal ni Tita We, kung nagagamo ikaw sa pagpanumdum kung ano dapat mo himuon sa relasyon nga nasudlan mo, kag feeling mo wala sa may matabo sa inyong relasyon, much better nga tapuson mo na lang inatubtub temprano pa. Hindi na subong niya uso, cancer, ang magpakamartir. Amoy nang hambal sang imo horoscope. Mga maswerte mong yung numero, 9, 18, 27, 33, kag 36. Lucky color, brown. Sa mga Leo naman, Hulyo 23, tubtub Agosto 22. May mabaton ikaw nga may nga balita karon nga adlaw. Kag daw dako gid ang tsansa nga mangin maday na lagon ikaw. Maswerte mo man nga mga numero 6, 18, 22, 25, kag 37. Your lucky color is blue.
Virgo, Agosto 23, tubtob September 23. Halong ka sa mga ginapanghimo mo. Siguraduhon walang Virgo nga hindi inalubag sa maayong pamatasan o kung hindi nilapas sa maayong pamatasan kag hindi maghatag sang kapahamakan sa iban. 4, 10, 13, 29, kag 33, imo mga masuwerte nga numero, yellow is your lucky color. Sa mga libre naman, September 24, tubtob Oktober 23, abi mo bala libre ang ginakahadlokan mga himuon, amo inang makahatag sa imo sang kaayuhan sa ulihi. Kinahanglan mo lang, magsalig ka sa kaugalingon mo. Mga masuwerte mga numero 11, 14, 19, 28, kag 36. Lucky color, white. Sa mga Scorpio naman, Oktober 24, tubtob Nobyembre 22, kung feeling mo daw wala nagid kaya chance sa ginatawag nga love, hindi ka maghinakit kay nga okay lang na, kaya hindi man siya bagay sa imo na. Ang kasakit, agi lang na, ihibi lang na. Pero ang imo lang tawon kung bala nagakabagay siya o kung hindi sa imo. Pero kung daw hindi, okay, i-let go siya. Kaya ikaw gyapon na maghinulsol sa uli. Scorpio, 7, 15, 25, 28, kag 30. Indigo is your lucky color. Sagittarius, Nobyembre 23, tubtob Disyembre 21, may mag-aabot nga project sa imo. Husto lang nga pagtunan kinanglan mo para nga masiguro mo nga maging successful ina. Para maswerte mo man nga mga numero 2, 10, 23, kag 43, may 32 pati tawe. What? 2, 10, 23, 32, kag 43. Your lucky color is violet. Relax lang. Balik pa si Tita We pagkatapos na ni Life Extension. Agapasang banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinagang piligan. Padayon aksyon radyo. Pagkolon kag negro sanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sa ginadampiligan. Padayon
sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sagsang anong nakahintangan. Responsable at ang balita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan. Madayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginagampi. Action Radio Philippine Standard Time, alas 2:56. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. Dunkin' Donuts, pasalubong ng bayan. Yes, padayon man si Tito Wilma sa pagpangalagat sa This Is My Life ang ito na DTX 500 capsule. Inapa naman sa complete management sa itong sa liver o kunetay. Siyempre, ang DTX 500 capsule ang may detoxifying compound nga mong nagatinlo kag may mga active ingredients man phytochemicals kag antioxidants pangontra sa liver inflammation. Now, kung yes, mag-inflame na gani or magubang na ito na tayo, delikado na siya. Magaresulta ina sa cirrhosis of the liver or cancer of the liver, hindi tayo gusto. So, kinanglan protection na ito ng itong atay. Mag DTX 500 capsule adlaw-adlaw. Heal your liver. Ano gani? Heal your liver. Take, ano tawa? DTX 500 capsule adlaw-adlaw. Pwede na ito nila mabakal sa mga butika dira sa inyo tag sa kalugar diri man sa amon sa syudad sang Bacolod. Pero pwede kita makabakal online. Pwede kita makabakal online pag sa pag-login sa www.kalusuganyan.ph kag pwede man kita makabisita sa Kalusuganyan Facebook page. Tandaan lang, kay authorized online distributors ng DTX 500 capsule among Doc Samaritan Alternative Medicine and Wellness Center kag ang Klinika di Alternativo Medicina. Padayunon tanay, kita puson tagid ang mga nabilin ng mga zodiac sign para man sa itong tag sa ka-horoscope karon nga adlaw. Kadto na kita sa zodiac sign nga Capricorn. Ang mga Capricorn na tao Disyembre 22 tubtubi Enero 19. Yes, Capricorn, amat-amat mo nga maangkon ang kadalagan. May jutay lang nga di pag-intsindihanay. Kinahanglan mo lang pasensya, kinahanglan mo magpakatawhay ka na parang makakam up kabla sa mga ayong mga ideya. Na, mga masuwanti mo nga mga numero 3, 22, 34, 41, kag 45. Violet is your lucky color. Sa mga Aquarius naman, Enero 20, tubtub Pebrero 18. Damo ka sang hilim moon, damo ka trabaho nga nagahulat Aquarius, pero kinahanglan mo ang pagpahuway, kinahanglan mo gid ang pagpahuway kay nga amo ina ang ginapangayo sang imo lawas. May isa ikaw dira kaupod sa inyo balay nga baw do ginatakos yung gidang pasensya mo pati ka na iya hindi pagpatuli Aquarius. Mga masuwanti mo nga mga numero 5, 12, 18, 21 kag 36, lucky color green. Pisces, Pebrero 19, tubtub Marso 20. Yes, Pisces, kung makabanton man ikaw regalo karon nga adlaw, ay mga singles ini nga mga Pisces ha. Kung makabanton ka man regalo karon nga adlaw, suno sa imo horoscope, sigurado magadayunay ka mo sa hindi malayo nga panahon. Pero siling sang imo horoscope, halong ka sa isa mo kaabyan nga Taurus. 5, 20, 26, 24.
5-20-26-38 kag 45 mga masuwerte mga numero, lilac is your lucky color. Aries, Marso 21 tubtob Abril 19. Baod daw maayo kondisyon ang imo utok subong sa pagtrabaho. Kag kun may mga bagay nga kinahanglan desisyonan himo sa gilayon. Mga masuwerte mga numero 29, 18, 26 kag 40. Your lucky color is pink. Taurus, Abril 20 tubtob Mayo 20. Yes, Taurian, hindi malikawan ang biniis-bais pero palayo ka sa away kung magpakatawhay ka lang kag hindi ka da magsinggitan. 7, 23, 34, 40 kag 43 imo mga maswerte nga numero. Jade green is your lucky color. Action Radio Philippine Standard Time. Impunto les 3 ang ito na 3 o'clock prayer. You died, Jesus, but the source of life flowed out for souls, and the ocean of mercy opened up for the whole world. O fountain of life, immeasurable divine mercy, cover the whole world and empty yourself out upon us. O blood and water, which flowed out from the heart of Jesus as a fountain of mercy for us, we trust in you. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Jesus, King of mercy, we trust in you. Yun na nanay ni Tito Wilmar nga itong sa mga nabilin ng mga zodiac sign para man sa itong text sa ka-horoscope. Pero dira gilianay sa may maaw public market mayong hapon lang dira sa inyo. Sa ilan na di Erwin Gonzalez, sa ilan na di Kuko, mayong hapon lang dira. Kag magluwas pagit si Tita Wera madasin da Giselle Franco. Ara na da sila na da ina Annabel Garcia, salamat man sa imo. Kag kay Nanay Pert Candido kay Miss Jane. Ang nabilin tawe Gemini mo na. Ang Gemini sa mga Gemini dira mga nitaw May 21 tubtob Hunyo 21. Ano man ang himuon mo Gemini? Kinahanglan nga maplano mo gid ina sang maayo. Hindi ka lang magpadali-dali gid sa pagdesisyon, ha? Maayo maid-id nga pagtuon para sa ginaplano mo para ina mangin madinalagon. Mga masuwati mo nga mga numero 3, 15, 19, 24 kag 36. Your lucky color is beige. Batian neto na itong text sa zodiac sign para man sa itong text sa horoscope sa karon iya nga adlaw Miyerkules Hunyo 24, tuig 2020. Ano na pangita mo epektibo nga food supplement? Siyempre, ari ang mas ngagin pabaskog kag mas pa nga naging epektibo ang Zenthone Plus Gold. Kay nga ini ang may dugay pa nga extracted halin sa ngagin extract nga amarguso, mangustin, balunggay kag spirulina plus pagid sang ahos. Gani ini siya ang mas pagid nga epektibo kag mas pang ginapabaskog para sa imo kinanglanon sa imo ginaantos nga balatian sa karon, especially kung ang concern ang imo sinidugo tungod damo problema ang imo sinidugo. Zenthone Plus Gold pwede na mabakal sa imo mga suki nga butika kag mabakal sa 14 pesos kag 50 centimos gid lamang. Alas stress na kag syempre man Tito Wilma ang aton anay pagpangamuyo batok iya sa coronavirus. Upod kay Tita Wilma. Horacio Emperata, batok sa coronavirus. O Diyos nga amon amay,
Kami nagapalapit sa imo, sa amon kinahanglanon, sa pagpangayo sang imo panabang, batok sa 2019 and coronavirus o kon COVID-19, nga nagutas sang kabuhi, kag nagtublag sa kadamuan. Kami nagapangayo sang imo grasya, para sa mga tao nga gintugyanan sa pagtuon sang kinaiya, kag ginhalinan sang sininga virus, kag sang balatian nga iya gindala, kag sa pagtapna sang iya paglaton sini. Ihatag ang imo pag-ubay sa mga kamot, kag ihibalo sa mga dalubhasa sa medisina. Agud ila maalagaran ang masakiton, sing may kasangkol kag kaluoy. Subong man ang mga ahensya sang gobyerno kag pribado, agud sila makakita sang bulong kag kasulbaran sang sininga balatian. Kami nagapangamuyo sa mga nagmasakit, kabay ngang ila maayo nga lawas magapanumbalik sa gilayon. Ihatag sa amon ang grasya sa pagpangabudlay para sa kaayuhan sang tanan, kag sa pagbulig sa mga nagakinahanglan. Ginapangayo namon ini sa imo, paagi kay Kristo, imo anak kag amon Ginoo, nga nagakabuhi kag nagahari upod sa imo, sa kaisahan sang Espiritu Santo, Diyos sa tanan nga mga tuig sa pangakatuigan. Amen. Maria, mananabang sa mga Kristiyano, igampo mo kami. San Rafael Arcangel, igampo mo kami. San Roque, igampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, igampo mo kami. San Pedro Calungsod, igampo mo kami. Amen. Okay, so salamat gid sa iton mga palanggang mga tagpalamati. Yes, kay Irene May Pamulaya Herugalin, it's been my habit mamati sa imo relaxing itingog dito Wilma Love it. Thank you so much, dear. May damogin nga salamat, and of course sa kay Rolando Diaz Laxento. Salamat gid sa inyo. Didi Milawos Kosora from Australia, good afternoon. Thank you so much. Kagama yung hapon lang dira sa inyo, tanan. Apache Di Colongon, Tito Wilma watching live in Facebook. Solid Action Radio #1 Fun. Thanks gid kay Mila Gallego. Good afternoon, Ms. Wilma. Bless you always. Love you. Yes, kay Inday Sharon. Siya, good afternoon. Salamat kay kapag upod kay Tita Wilma. Sa karon nga hapon kay Jude Galis Makawiwili. Pero gusto ko pa man, ugaling wala na si Tita Wilma sa oras. Gani kita magpaalam. Kag antes man kita magpaalam mga itong sini Bible verse for today. Halin sa Philippians chapter 4, verse 6 and 7. It says, "Be careful for nothing, but in everything by prayer and supplication with thanksgiving, let your request be made known unto God. And the peace of God, which passeth all understanding, shall keep your hearts and minds through Jesus Christ." Salamat gid sa inyo mga palanggan ito ng mga tagpalamati. May damogin nga salamat kag siyempre sa akong mga partners sa technical control. Salamat kay Action Elmar Madera. Upod man kay Action JM Baikin, kay Action Elmer Dutirios, kay sa ngalan sa among station manager, Action None Di Maala Magbanwa Productions Chief, Action Rex Cantong. Tubtub naman liwat boys. Standby sa may tahong mga drama, mensahe sang paghigugma. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Action Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo,
Issue. Serbisyo publiko.